sang gabi, humalin Lunes tugtog Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Oras sa Pilipinas, impunto las 9. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Welcome sa Iloilo Newsline. Kumusta na kamo mga viewers kag mga listeners? Kabay pa nga okay lang kamo tanan nilabi na sa mga Ilonggo, sa iban nga lugar kag ara sa iban nga pungsod. Please search our Facebook page, Iloilo Newsline, then like, share, and follow. Kung di maglipat, nga mag-subscribe kag turn on bell notification para ma-notify kamo sa amon YouTube channel, Iloilo Newsline. Sa mga viewers kag listeners sa syudad kag probinsya sang Iloilo, Guimara sa Antique, Aklan, Capiz, probinsya sang Negros Occidental, Iraman sa syudad sa nga Bacolod, kag sa iban nga mga lugar, op din ninyo kami sa amon nga pagpangalagad live sa Facebook page sang Iloilo Newsline, kag live sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Sa mga kabataan, manag-close ng klase, hoping nga nakomplito nyo na ang inyong mga requirements sa inyong school. Standby ka mo kay aton inisipad si paron ng aton nga mga balita nga natipon sa subong adlaw. May mga mainit kita nga mga impormasyon nga aton ibaloon kag aton nga sipad si paron. Kay na mayara nga committee hearing ang Senado, Committee of the Whole, dirigin talakay ang party ni sa presyuanay sa mga baboy. Dapat Ang mga kwan pa be, no? Ang mga anomalya dira sa sulod sang Department of Agriculture. Dito nga pisa-pisa pamangkot sa mga senador ang taga Department of Agriculture hasta to nabukaran ang mga anomalya, hasta to nabukaran hasta nga pag-import kag ang pagpasulod man dire mismo sa mga kasapatan sa Pilipinas, mayara man galing anomalya pagin. Grabe, no? Lapnagon nga mga korupsyon sa opisina sang Department of Agriculture. Base isa ni karon sa pagadalon ni President Rodrigo Duterte sa iyang address to the nation. So ibaloon nato ni karon kay maka-hook up naman kita sa PTV. Ibaloon ta karon ang address to the nation sang aton nga presidente. Kag sa mga nagaamat-amat naman init nga kontrobersiya sa West Philippine Sea nga tub-tub subong daw nagapakatigaman ang China nga mag-pull out sa ang ila sini nga mga vessel nga nagapabilin sa gyapon dito sa West Philippine Sea. Di kapila na ginpadalan sa protest pero daw sa ginabaliwala lang sa taga China ang protest nga ginpadala sa Pilipinas may kangtanan sini sa exclusive economic zone. Iyan na sa Pilipinas, ginsulod na sa China, tapos sila pa nagapakatiga. Nagpagwa naman subong sang statement ang Chinese government na hindi kuno sagad hype, hindi kuno sagad dala sa mga issues. Ano hiposipusan talang ne. Tub-tub nga maghimo naman sila sang ila sini nga pagpangtambak sa West Philippine Sea. Hindi lang kita muno, hindi lang kita giho. Hiposipusan talang ni ang Chinese government ne. Ato nagid ila pa. 4 minutos na nakaligad sa alas 9. Standby kay check nato na yung pag-asa ang sitwasyon sa panahon. Kundiin na si
Baguio Bising. Kay si Baguio Bising manugsulod na sa par sa Philippine Area of Responsibility amo ning ginatanaw man kagi nabantayan sang taga Pag-asa. So hibaloon tani dugay-dugay sa taga Pag-asa Iloilo kon kumusta na. Kumusta na si Typhoon Bising ang tropical storm niyo? So yara sa atong linya ng Pag-asa. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Rafi Tapales, mayong gabi. Welcome sa Iloilo Newsline. Diyos ama yung gabi sa tanan, ang latest update sa panahon karong adlaw, Abril 15, 2021. Ang easterlies ang nag-apekto sa silang ambayan sa Kabisihan kag Mindanao. Bangod sining sistema, kabilugan sa pungsod, maka-experience sa mayong panahon. Luwas lamang sa mga isolated na mga pagulan, pagpanagog, pagpangilat. Tugay ni sang easterlies kag mga localized thunderstorms. Mahina tugtog kasarangan hangin, halin amihan na nasidlangan, kag amihan na nakatunda na magapabilin sa kabilugan sa pungsod. Kadagatan sa siling lugar, makanay tugtog kasarangan ng mga pagbalod. Temperatura subong na ito, magaling sa 25, tugtog 32 degrees centigrado. Ang adlaw nagtunog kay na alas 6:01, kag mabutlak buwas alas 5:38. Yan ang latest update sa panahon. Alindari sa Pag-asa Iloilo, Rafi Tapales, mayong gabi. Mayong gabi, sir. Thank you so much. Iloilo Newsline Weather Update. Thank you so much sa Pag-asa. Intro pa lang ta, arana daso ng presidente. Live na sa PTV. May ginabantayan kita di mo. May ginabantayan kita. So lihog lang monitor anay. Dire kita sa pagplastar sa aton nga mga headlines. Department of Agriculture kinkumpirmar nga wala sang ceiling price sa pagbaligya sang mga karne sang baboy kag livestock sa Visayas area. Presyo sang karne sang baboy nagtimbuok. Mayara kita karon nga interview upod kay Attorney Hansel Didulo, Assistant Secretary for Visayas ang Department of Agriculture. Dapat may regulatory body nga magatanaw sang presyo kay mabudlay na kon magusto pinagusto lang na sila. Sila dapat na mo ginmanay. May ginamonitor man kuno sang DE. Ginamonitor man kuno nila mga presyo. Sa pihak nga bahin Strada pick-up nga ginisyo sang city government sa mga konsihal sa syudad sang Iloilo pagagamiton para mapadasig ang serbisyo sa mga konsihal sa mga pumuloyo. So no ini sa ginsugid nila sa General Services Office head kay Mr. Juren Sartorio. Bebe tanawon ta kon mapadasigid man ng ilang serbisyo para sa mga pumuluyo sa imobe mapadasigin man. Daw wala man na siya ng ligad nga ang mga konsyal sa syudad nag-a-avail sang salakyan. Amo gani? Tanyang ginula na lang nila kung paano mabuligan ang mga pumuluyo ilabi ng sa ang mga nadula na sang trabaho. Tani? Yan, mo kaya muna ng ilang prioridad? Kaya hambal nila, yan nisisidad sila pero sa mga pumuluyo, hindi yan nisisidad na mo. Nisisidad yan kung paano makakaon ang mga tao, paano mabuhi ang mga tao, kag paano makatrabaho sila kaya madamo ang nadulaan sang trabaho. Pagpamunit sa Iloilo River, amugid lamang ang ginautora isang syudad.
sa pagpanguha sa isda, paggamit sa mga lambat, hugot nga ginadumlian, base sa ginaprubahan nga ordinansa sang City Council, di gin-revisit ni sa mga nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno, ang ginpasar nga ordinansa sang City Council sa mga aton bala nga mga mapisan nga mga konsihal nga nag-avail ni sang pick-up. Di gin-revisit ni nila be. Ang mo ni nga ordinansa para man mabalan kag base pa lang nga may himuon pa nga mga medios posible nga mabuligan man ang mga nagapangisda nga mga fisher folks ni nga dira sila nagakuha sang ila tag-adlaw-adlaw nga tanan nga palangitanan. Wala na sang remedy sa ginpasaring ordinansang City Council. Agud mabuligan man na ang mga fisher folks nga nagapangabuhi. Amo na gani, gin-revisit na sa mga ahensya ng gobyerno. Iambot sa mga konsehal kung may plano sila nga i-amen ang ilan ng ordinansa. Kung wala na sila plano nga i-amen, tandain nyo na lang maglabot ang eleksyon. Kung kanday sino nga mga konsehal, kamo nga mga fisher folks, kamo na lang bahala nga magtanda sila. Di ano na lang matabo sa mga fisher folks kay wala na sila sang kuhaan sang pangabuhian. Iwaye, gutom. Amo na dapat nga unahon sa mga konsehal, hindi kayong ilang nga pick up. Ginuna pa nilang ilang nga pick up. I-rethink mo. Amo gani. Kag mayara magkita karon nga COVID update. No nga i-check man nato ni karon. Oh. Sa Western Visayas, Philippines, kag worldwide. So check nato ni karon. Samtang sa dugang nga informasyon, recipient sang livelihood program sang Department of Social Welfare and Development nagreklamo bangod gingkupitan ang ila nga financial assistance. Panglawigan ni nga livelihood mo. Panglawigan ni nga livelihood assistance nga ginatag sang DSWD. Ang hambal sang DSWD sa mga pumuloyo ilabi na sa Zaraga, Iloilo, kung ano ang ginhatag nila sa inyo, anong napartinisar sa inyo, amo ina ang para sa inyo. Hindi nyo na paghihatag pa sa iban. Kung may ara dira nga nagapangkupit, may ara dira nga nagapangtunga, ipablatter nyo. Pablatter nyo sa pulis. Kung gina-threaten ka mo, nga kung hindi ka mo magpasugot nga tungaon, i-report ninyo dira sa pulis sa Saraga Police Station kay para mabalaan niya ang iya nga ginapangita. Tandaan nyo, nga sang nagligad lang ni ginpangbasa to ni President Rodrigo Duterte ang mga barangay officials, mayor, kag iban pa to nga mga government officials nga ginpangkasuhan kag ginpang-dismiss bangod sa sap to karon ari naman. Sigihan nyo, why kamo kadudlaan? By the way, antes naton gindala ning isyu, nanawag kita sa duha ka concern nga tawo. Nga mo ini ang ginareklamo dira sa Zaraga. Sa ila kuno munisipyo ni sa municipal sa municipal social worker. Kuling datensyon ni Mrs. Miss Julie Robles kaga Ami Pinuela. Nag-text kita, nanawag kita sa number nga ginhatag sang aton masaligan nga tilimanan. Number ni Ami Pinuela. Ginteksan naton siya. Kag naghambal kita nga kung pwede makatawag kita kag maka-interview. Pero wala gid sang sabat be.
sa aton nga tawag kaya nga aton malangya nga purpose before naton dalon ini sa mga pumuluyo para mabatian sa mga pumuluyo ilabi na sa banwa sang Saraga gin teksan naton siya, gintawagan naton siya para tani nga maka-explain na sila. Ari kay inang text naton alas 7 pasado. Good evening, Ma'am Ami Pinuela. Pwede ko makatawag? Thanks. Johnny Diaz, Iloilo Newsline. Ikaduha, mga alas 7:13, Ma'am, may interview ako tani sa inyo ni Ma'am Julie Robles. Kay ginareklamo kamo sa mga pumuluyo sang Zaraga nga recipient sang DSWD Livelihood Financial Program. Antes dalon ko karon ang isyo, nagtinguha gid ako nga matawagan kamo para mabatian ko man tani ang inyong nga side nga maka-explain sang maayo with regards sa reklamo. Matuod bala nga ginbuhinan nyo ang livelihood financial assistance sa mga recipient sang DSWD. Salamat gid. Johnny Diaz, Iloilo Newsline. So amo ina ang aton nga pagpakigangot. Kaya nga aton diri nga pagsulundan antes ta iplastar ang ini nga isyo hibaluon taman anay kung ano ang rason nga ang ginbuhinan ni. Base maka-explain man nanay sila. No? Amo na panawag bala nga dapat patas kita. Balanse. Ti karon kay way nagsabat. Bisan sa tawag hasta sa text way man nagsabat. Kay iya suno sa aton nga masaligang nga tilimanan amo ini ang masami niya nga ginatawagan nga number kay Ami Pinuela. Tibay kita mimo. Hindi pwede nga dugay-dugayan pa na yun naton, padugayan tapang pagdala ni sa mga issues. No? Hindi pwede. So that's why, nga, sa subong nga gabi, buksan ta ang ini nga issue. So, iplastar ta ini dugay-dugay. Standby lang sa taga Zaraga. Kay ipresentar naton anay ang mga impormasyon para mabatian sang taga DSWD Regional Office number 6 nga ginbutangan patiil ang ila nga financial livelihood program. Damo pa mangkot mo nga naghimo pa kamo waiver. Una nyo nga waiver nga may ngalan pa DSWD. Ikaduha nyo nga waiver ging kakas nyo ngalan sa DSWD kay hadlo ka mo mabulolyaso. Ha? Daw lamit tahon nyo hasta taga DSWD haw? Ha? Kung ninali nga magdesisyon, may ara nga magkandak sa investigation, halin sa opisina sa presidente, dalahigo nyo hasta ang DSWD? Amo nang gusto nyo? Ha? Take note ha? Gatanaw sa YouTube sa ang presidente. Dibe, pasudlon tanay. Standby sa taga Zaraga ha. Standby lang gid. Pasudlon tanay presidente. Porsyon be sa pag pabutyag ni subong sa presidente live via PTV. Maintindihan Ha? sa lahat, Tanay? lalo na sa Mindanao, na itong possibility, there's a possibility na mga kumpanya
Balik kita diri ane sa ato nga pagpangalaga, total presentation pa man nga sa build project pa lang to subong ga presentar ang mga cabinet na secretaries. By the way, may nagluntad nga vehicular accident sa Avancinia Street, no, sa Tubanggid sang Total Gas Station, magpasulod ka sa South San Jose, Molo. Why sang early warning device nga ginabutang? Dapat may ara na dang early warning device kung may ginaubra nga mga project, no? Duwa to ka tawo to na disgrasya ang kasanay sa motorsiklo. Standby sa atong mga listeners. Standby sa taga Saraga. Unahon nato nanay kay na kang committee hearing nga natabo sa Senado. Kaya importante man nimo ang presyo sang baboy nagtimbuok subong. Kag ginapasiguro subong sang DA nga hindi kita masudlan sang African swine fever. Once nga masudlan kita diri sang African swine fever, mabutang sa alang-alang ang aton nga mga baboy. Kung mabutang sa alang-alang mga baboy ta, kanugon lang sang sinaguran ta, backyard nga pagsagod, no? Kay damo di ang mga nagasagod baboy mo, backyard lang. Damo di kalabanan di gasagod amo sina. Mayo lang nga pagpamati kapag tanaw kay Rinaldo Cabizon, kag sa iyat ni nga pamilya, kay nang Perlin Sikito kag siya man pamilya, kay Ethel Sikito Dayot, kay Ma'am Erlinda Sikito, kag kay Farah Sikito diraman sa Amerika, mayo lang pagtanaw. No? Salamat gid inang Erlinda Sikito watching from USA. Thank you. Kay Marie Joy Castiva, good evening. Iloilo Newsline naka tanaw man sa YouTube. So like ka mo, share sa Facebook page sang Iloilo Newsline, live kita, kag sa YouTube Iloilo Newsline sa gyapon sa YouTube channel naton. So ipabati ta sa inyo ang aton nga interview kay Attorney Hansel Didolo para mangayo kita sa assurance kung ano ka safe ang aton nga mga baboy diri. Mabinaboy kita nay. Karon lang kita, no? Mabinoisit sa Saraga. Diri kita nay mabinaboy ta. No? Di blabe? Binaboy ta nay. Kay mahal subong baboy. Standby ka mo. Ang baboy subong ang patay nagalabot diri subong ang per kilo nga tag 250 to 260 pesos ang kilo sa Central Market. Pero kung buhi, ang pamakal nila 150, tubtob 165 sa subong. Among na. So yari si Attorney Hansel Didolo, ang Assistant Secretary for Visayas Area sa Department of Agriculture. Well, Danny, una, thank you very much. Sa imong question, timely gina siya, no? Kaya tamang init sa buong issue. In fact, samtang gininterview mo ako ongoing ang Senate investigation regarding sa ASF, release sa Pilipinas or African swine fever. So, ang impact ng ASF diri sa aton, unfortunately, sa presyo ng baboy sa merkado, nagtaas na siya. Among monitoring, as of today, sa may central market namon monitoring price, daw 253. Mm. 253. So, medyo mataas-taas na siya. So, 250 to 260. 250 to 260 na tama na siya. Muna ang liempo price ta, karang aton nga live weight sa subong, may mga 150 to 160 na siya ang live weight. So, dahil ito ka. Attorney, medyo ga-fluctuate signal mo? Gadula? Hello. Okay. Okay. So last year, ang isang live weight na rin sa aton, mga 70 or 80 pesos per kilo. So subong,
150 to 160 na. So tama ka taas. Oo. So ang effect siya of course, ang consumer again sa kabilugan, maapektuhan kay gataas ang presyo. In fact, sa Manila, nalabot na ito 400 plus na ang presyo sang baboy. So, ina siya was brought about ang problema ginaton sa subungan na tubang na African swine fever. Kay sa Luzon, sa part sa Mindanao, grabe dito ang devastation. Swerte lang kita, diri sa Visayas, sa tatlo ka region under my jurisdiction. Ang isa lang ang naiguan, ang ito niya Region 8, pero ang Region 6, Western Visayas, ang Central Visayas, SF3 makita sa Japon. Pero lain-lain nga mga presyo sa subong nga lain da sa central market, lain sa supermarket, lain man nga presyo sa mga kabanwanan kung parte sa karne sang baboy kag sa mga buhi sang baboy ang per kilo sika didolo. So why kita sang ceiling price? Well, kung mabasahan niyo ang ating presidente mismo ang nag-impose ang price freeze. Pero sa Manila lang ito siya and good for 60 days. Kaya naglampas na ganyan ang 60 days. So, diri sa aton, diri sa Visayas, sa Region 6, wala kita diri price freeze na ginatawag or ceiling. Depende niya sa market forces. Kung dako ang demand, gamay ang supply, of course, magkataas man ang presyo sang baboy naton. Pero sa subong, wala kita sang price ceiling. Kay muna nga kung maobserbaran mo, lain ang presyo dito sa Lambunaw, lain diri sa Pututan, lain diri sa syudad. That explains ang different prices ang aton na encounter sa mga merkado natin. Oo. Hindi ay bangod nga ang iban nga mga negosyante halin sa Metro Manila o kung sa Luzon nga affected to sang ESF, nagapangumpra diri sa Western Visayas. That's why nga nagalagsa na sila sa presyo. Tama gid na. Ang presyo was brought about by, of course, supply and demand. Kaya sa subong, sa Manila, sa NCR more particularly, wala na gid sang baboy dito. That's why no less than our Secretary William Dar, naghambal na sa amon, nag-instruction sa amon, nga magpadala, ibuligan na aton yung mga hog raisers, aton yung mga traders, na mag-transport o magdala ang mga baboy diri sa green zone, like para diri sa aton, dito sa Metro Manila. So, augment sang ila ditong supply. Wala na gani baboy, so diri naghalin. So, because of that, nagataas, nag-spike ang presyo sang karne. Kaya managanyamol ko earlier, nga last year, 70 or 80 pesos ang live weight. So, kung 150 to 160 na. So, of course, ang effect siya sa consumer pag-abot sa merkado, nagtataas naman siya. So, we're expecting pag hindi siya ma-solve ang problema ito sa ASF, kasi magtataas pag hindi ang aton nga presyo. So, amo nang subok nga realidad. Pero on the part of the Department of Agriculture, may mga programa kita na ginalatan subong para ma-counter ito ini. Number one, ang aton nga border protection against sa pagsulod sang SF sa aton lugar, sige-sige gid na. Dahil amon kampanya against online selling sa mga pork and pork products, dapat mauntat gid kag mabantayan sa gid. Kay brought about by the pandemic, mabudlay maghulag ang tawo, di sa kapwa siya balay, nag-online selling na lang kag buying. So, dapat bantayan tayo na. Kung may kilala mo, i-report nyo gid kay bawal ina siya. Bawal ang online selling sa pork products. Number one. Number two, yun na kubaskog sa atin ng mga border protections diri sa Visayas. Diri sa Visayas, isa na aton nga international port of entry nga kasulod ng mga baboy dito sa Cebu. So sige-sige na dito ang aton nga monitoring kag ang aton nga pag-prevent sang pag-sulod sang SX. Diri sa aton sa Visayas, mga inter-islands lang siya o local lang ang movement ng baboy, pero nabantayan naman sa Gyapon. Kaya ang mga baboy nga halin sa infected areas like Mindanao or sa Luzon, hindi dapat magsulod diri sa aton. So that's number one strategy against ISF. Ang number two, ginobra sa Department of Agriculture, ang aton nga kuan niya repopulation program or kung sa balon, padamuon ta ang supply sang baboy
diri sa aton. Agi sang pag-encourage sa aton yung mga farmers na mag-alaga sang baboy. So mas programa kita backyard kag commercial kag semi-commercial. Ang Department of Agriculture through our ACPC or Agricultural Credit Council, Policy Council, nagapautang kita subong sa aton yung mga farmers na willing mag-alaga sa baboy. So, ginalatag na nga programa. Ginuna lang na dito sa may Luzon, pero maabot nila diri sa aton. And covered sang insurance through Philippine Crop Insurance Corporation. Ang tanan nga mag-alaga sa baboy, basta register lang nila. And of course, ang dako, through Land Bank, may ara kitang programa para ma-revive tang swine industry. May mga 15 billion gipain ng Land Bank para naman pautang sa aton yung mga backyard racer, semi-commercial, kag aton nga mga commercial hog racers. So, amo ni mga programa subong nga ginlatag ng Secretary Dar sa Department of Agriculture para ma-counter ginaton kag ma-revive ta ang swine industry diri sa aton. Oo. Isa to kay na sa gina-point out sa committee hearing, paano tuod nga mayara nga gwardiya sa border. Pero paano mo ma-identify nga siya infected sang ESF ASEC Didulo? Wala, ako before ako naging full-time diri nga ASEC for Visayas, ginawat lang ko dito sa Department of Agriculture ang Assistant Secretary for Irrigations. So, ang mga ports ngayon quarantine services under inasa sa akon, and during my time, muna nga gina-strengthen sa aton yung mga quarantine officers. May mga seminar kita gina-conduct para mag-seminars, trainings, and of course, ang mga laboratories nila ginpang-upgrade yun na. Unfortunately, kung nakita mo kayo na, hindi tanan nga region, updated ang mga laboratory kay, of course, incur dako ng expenses. Pero ang pumangkot mo whether mabala na ito po may SF, ang ginatawag na first order, mo lang pag-abot yun bala sang cargo, binabuksan ina siya and 10% sang sulod, amo lang gina-inspect. So nakita sa inspector sang medyo okay man ang unod niya, kung example kung baboy di man siya, then daw okay man ang mga freezing temperature niya, gina-okayhan na siya, and then ang cargo ginadala na siya sa cold storage na ginatawag. Dito na i-conduct ang second border na ginatawag na inspection. Pero yung 100% na gitna. Ang unod sa container van, wow na siya, tanawon kung anong unod din sila. So, amo na sa second border inspection naton. So, ang pamangkot mo kung paano may balaan, okay, iban nga sa mga vans mo, sa mga vans lang, amo ni lang, mga gagmay nga mga vans lang. Oo. So bali mo na siya ang amo na ang natod niya ginaubra na 10% inspection. 10% inspection kung may makita niya daw mga anomalya, amo na siya ang gina-subject sa laboratory. Unfortunately, managanit kayo na, hindi tanan nga region ay laboratory. Pero dito sa Manila, dito gudya ang box, ang cargo nga nag-abot, kaya nakita ang mga laboratories dito. I see. So, ang mga nagakabalaka, parte ni sa mga nagasagot sa baboy, hindi sila magkahangawa na, kay bangod nga may ara nga mga personnel, nagikan sa DE nga mogid ang nagapanikasog nga hindi kita malutsan diri masudlan sang ESF ASEC Didulo. Tama na, Johnny, no? I would like to take this opportunity nga, we have to admit nga kung DE lang, kulang hindi katama among personnel, especially mga quarantine officers That is why nga, nakayan na kami bulig sa aton ng mga LGU partners. Kalabanan sa aton subong ng mga LGU, may aralan na silang task force against ASF. Gintuko din na nila, compose na sa isang lain-lain ng departamento sa ilang banwa. Bulig sila bantay sa ASF na hindi magsulod. Remember, siguro kayo na nakita mo man, ang hog industry, tama ini sa dako ng industriya. Sa bilog ng Pilipinas, mga 200
billion industry in siya. Mm. Kag diri sa aton sa Region 6, mga 20 billion industry. Kag hindi lang sa baboy nga direct ang mapektuhan. Pati aton nga mga manguma na nagatanom sa mais, palay, sa mga coconut, Mm. kaya siya natin mga mangingisda. Kaya ang fish meal part man sa pag-ubras ang feeds, Oo, sang feeds. apektado ini sila. Oo, may domino Dugangan effect. pa sa aton, ako ang domino effect. Dugangan pa sa aton yung mga trackers, mga haulers naton, manubuligya naton sa merkado. Kaduro-duro gid. That's why nga concerted effort gid ang aton kinahanglan. So ako nalipay gid nga yan opportunity ko ginhatag sa amon diri sa Department of Agriculture na mabalutan sa ila nga this problem hindi niya lango-lango. Ang magani. joke pa rin sa mga veterinaryo, may pagani ko ng COVID, may vaccine. Ang Oo. isip, wala man sa gyapon vaccine at sa subong. Oo. So, dako din nga problema ini nga. Pero I know nga little by little as long as vigilant lang kita. Hindi ta gito pasudlon dapat. Kag hindi gid sa dapat pagsulod diri sa Region 6 yan. Oo. May mga importation na kita, no? Sa nga mga baboy o mga buhing baboy pakadto diri sa Pilipinas. Kita diri sa Western Visayas ano beneficiary man sang sinang importation nga ginahimo subong sa aton gobyerno? Well, una, sige-sige ang importation natin sang baboy. Kay, because ang kakulang sang baboy, nagpapasulod kita diri sang mga carcasses. Ako na balaan, dani, mga patay ang kasulod diri. Oh, hindi Mga cuts na siya, hindi, mga cuts na siya. Oo. So, para ma-augment, kag-opal pati dili, mga kasudlan dila. Mm. Para ma-augment ang aton diri nga demand sa merkado. Pero kalabanan sang mga imported nga baboy sa lottery, ang data na pakita na 30% na lang sila ang nagakadtugid sa merkado. Ang the rest, ginahimo ina sa mga dilata, iba diretso na sa mga restaurants, mga institutional buyers tawag sila. So, ang purpose really is to augment ang supply para ma-stabilize ang presyo. So, kung nabatian mo kayo na, ang isa sa discussion dito, ang dako bilang proposal sa Department of Agriculture na i-increase to ang MAB para magdamo pag ang baboy ng magsulod. But of course, that is still under consideration that discussion yun. Mm. Si Attorney Hansel Didolo, ang Assistant Secretary for Visayas Area sa Department of Agriculture. So mo tong iya nga panugyan, di ka mo magkabalaka. May bastante kita diri nga supply. Kag kita pa gani ang naga-supply dito sa Metro Manila o galing nagtimbuok sa mga presyo kay ang mga Tagalog, ang taga Metro Manila, nga mga negosyante, gakadto sa Western Visayas, kag magpamakal, di pa indis-indis ang presyo eh. Amo ina, nga nagtimbuok ang presyo sa buhi, nga baboy per kilo, kag sa patay o kung sa karne na sang baboy. Di sa mga pumuluyo, o nagasagod ka mo da, baboy, padamuan nyo kay mahal subong baboy. Hindi nyo lang pagpadamua ang mga baboy-babuyon nga batasan. Tekon istorya binaboy, dugay-dugay makadto kita sa sa master cutter. Standby lang sa kay kadtuan tang master cutter sang Zaraga. Area na yung manamyaw kita. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday kay classmate Robert Berlin. Partner, happy birthday. Happy birthday man kay Axon Dio Lara.
Happy birthday! Sino pa da nagahiwat sang iyang kadlawan? Happy birthday! Nagapamati man si Sniper. Tagiya sa SME Batsuyan sa Santo Domingo, Arevalo. Thank you so much. Kay Harriet Consular Alvarado. Dira sa Zaraga. Standby ka. Mama Harriet, kay dugay-dugay. Kontrobersyal da inyong banwa. Kay Ma'am Leslie Londonio, sa Pamilya Cabalonga, Pamilya Cordova, Pamilya Villanueva, Pamilya Guiñez Bautista, La Pascua, Talavera, kagiban pa nga mga listeners naton sa distrito sa Molo. Ayo lang ang pagpamati sa tanan-tanan nga nagaiwat sang kadlawan. Happy birthday! Be, base may talamyawon ka? Tamyawan na nga daan. Kaya hugton ta ng pahat. Kay Saysay, kay Kuya Mickey, Kuya Clifford, Manang Valerie, Auntie Tintin, Tito Rodney, Manang Bea, Yan, Auntie Neneng, Tito Afim, Manang Boy Boy, Merjoy, Manang Linlin, Auntie Ting, Tito Gary, Manang Linlin, Tita May, Gia, Nata, Zaisha, Sipia, Ina, Eliza, Tiffany, Mama Alice, sa mga tinaw sa Sweetie, Papalando, Tito Kone, Auntie Nene, Maya, Andre, Bibi Polpol, Manang Shasha, Nung PJ, Teacher Dayan, Teacher Loy, Teacher Vanessa, Tita Cheryl, Mama Tutong, Auntie Marie, Amre, Anche, Tita Rose, Tita Padang, Tito Lyric, Nanay Kande, Students and Teachers in Iloilo Doctors College Basic Education Department, and Kuya de los Cielos Dasus, Manang Katkat, Gumbok, Ante Rosalia, Ganansya. Oo. Sa mga gimaras noon, mayara ka mo nga brownout sa Abril 17. Halin lasay sang aga tudtob lasay sang kasisidmon. Ma-shut down ang NGCP. Kaya nga NGCP, ang gimel ko, isa sa mga power provider ninyo, nagaangot inisa sa National Grid Corporation of the Philippines. So that's why pag shutdown sang NGCP sa ila Santa Barbara Ingori line, transmission line 69 kV, apektado kamo dira sa probinsya sang Guimaras. May pagahiwaton sila nga maintenance kag mga repair abi sa ila sini nga mga nga linya. So nagapangabay gid ang tagdumalahan sang Guimaras Electric Cooperative pagi sa inyo nga General Manager kay Ma'am Shirley Laurente nga dapat hangpon nyo lang anay para mani sa inyo kayuhan sa mga pumuluyo sa probinsya sang Guimaras o kung mga Guimaras nun. Sa mga taga-Hurdan Guimaras kami nga grupo, sa taga Buenavista Guimaras kami nga grupo, sa taga Nueva Valencia Guimaras kami nga grupo, palihog lang ipalinton sa inyo nga mga kilala. Palihog lang pabalaan nyo inyo nga mga kilala dira. Para makapreparar sila, tanan nga dapat i-charge nyo na nga daan, kay basi mapiktuhan kamo sa power interruption sa Sabado, Abril 17. Pero tingwaan, sang NGCP, nga matapos ang ila repair, ang ilang maintenance, no tapuson sa NGCP, kay mag-coordinate man sa gihapon ng Guimaras Electric Cooperative sa ila, ay basi may ngagaw man nila before alas 6 sang kasisidmon. Kag sa syudad sang Iloilo naman, wipe mabalan naton kung mayaraman nga power interruption, pero sa nabalan naton mayaraman, no? Nga mga interruption wipe pa kita kakuha sa listahan. Pero sige sa gyapon ang serbisyo sa More Power Iloilo, bringing more to life. Kag sa mga kauturanta nga nagapamati, Ilonggo, nagainganyo sa mga pumuluyo sa Visayas area nga pasanyogon, ang pagpanguma kag legal nga pagpangisda, agod may bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Suportahan ang mga mangunguma kag mga mangingisda. Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. So, suportahan tani ang Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Kaga sa kay pari Pinoy da, Baroka, sa frozen foods da, sa embutido, chorizo, kagiban pa nga ginabaligya pari Pinoy, katuin da Central Market, no? Aradas pari Pinoy Baroka.
No? Masyarin nyo lang da. Sa iban pa naton nga mga listeners kag mga viewers, palihog lang ha. Like, share, and follow sa Facebook page sang Iloilo Newsline. Then subscribe sa YouTube sang Iloilo Newsline para ma-notify ka mo in case nga may ara nga mga balita, mabalaan nyo insigida. Diri kita sa pagplasta. Sa reklamo nga halin sa Zaraga. Ang aton diri nga ang kalabanan nga pamangkot, paano nga naka-financial assistance ang mga pumuluyo dira sa nga Saraga, ang mga pigado. Kaysa nagdigad, may mga project ang gobyerno. Ang mga pumuluyo ni, mayara sila nga bulubaligya, ginagmay-gagmay. Ngara sa igad sandalan, nga napiktuhan sila. Ang iban, gimpang demolish. Ang iban, gimpang silo. Ang mga apektado, gintingwaan man sang banwa, nga maka hinon-anon sa ilang nga mga pumuluyo. Nagpasa sila sa ila project proposal sa DSWD, kung Department of Social Welfare and Development, kung ano ang mayad nga pagahimuon sa mga nawad-an sang palangabuyan. Ang mga pigado da nga nagatulot tiyanggi, di haluson na nga hindi makakaon. Ginpanglist ng ilang nga pangalan, ginpasa sa DSWD, kag ang DSWD, gintanaw man ang project proposal sang banwa, kung ano ang ila sining nga dapat nga ihatag sa mga pumuluyo nga apektado. Karon kay ang DSWD may ara sila nga panglawigan bala nga livelihood program. Ang financial assistance nagadepende ni sa ginpasa nga project proposal sang inyo nga local government unit. Kung anong ginpasa sang local government unit, amo ina ang painan sang pundo sang DSWD, pero ang ina nga pundo intended sa kung sino dira nga recipient sang project. Kag ang ina nga pundo, kung naparte ni sir sa isa ka tawo, hindi na pwede nga makupitan pa. Mayo lang ang pagpamati kay to Orly Cabalfin, kay Engineer Kinoy Aligain, kay Ma'am Gladys Aligain mayong gabi. So ang natabo diri sa Saraga, may ara dira sila nga mga recipient. Kag kada recipient makabaton sang 14,951 pesos. Kada isa. Kaina ginsuguran ng releasing sa DSWD. Halin sa DSWD, kuwaon mo to kung nato to ngalan mo, kuwaon mo tong imong financial assistance para sa imong livelihood. Di siyempre may ara na nga picture-picture. May ara na da nga permahanay, maperma ka nga nakuha mo ang imong financial aid o financial assistance. Dingin picturean man sila. Gin-comply man ang mga requisitos, kaya mo ini ang kinanglan kung nali nga maghiwat o maghimo sang auditing para ma-substantiate nimo nga ina nga kwarta nagkadto kay Juan, nagkadto kay Pedro, nagkadto sa kay kung sino man dira. Mang pamatuod nga napicturan mo. Halin sa DSWD pakadto sa recipient, wala sang problema. Ang pamangkot halin sa recipient pakadto sa nagbangga nga tawo, dira ang problema. Ano ang problema? Yari ang isa katag reklamo para matagan na lang tanan, ipabati ta sa inyo si alias Inday nga nag-complaint nga nakabaton sa financial assistance pero gimbanggan siya kag gintunga ang iya nga 14,951. Wag bala sa may iya, wag bala kay may payout ang sa amon nga lugar sa Saraga. Si karon ang ginitingan namon is 15,000. 15 o kung 14?
Ang ginano sa amon sa region kahapon, ang finalize, 14,951. Oo. Ang irihatag sa mga owner. Karon sir, nang before sina meeting kami dito sa local na ang mabato namon sa 14 nga na is 7,500, ang the rest ihatag namon sa ila bilang kuno sa sa fuse. Ang tahimo sang fuse kuno sir project Oo. sa iya kang municipal. Eh. Karon nagareklamo man balang asa amon nan balang aside bala kung do kadako man ra sa nila sa amon bala Tinga sa sila local, yung makuha. bala. Sino na ang nakuha? Bali na sa sir nang nag-retire na padalaga na sa SB na perde siya. Pasensya sa atong nga matag palamati kung medyo muffled. Ginhungod tayo ni para hindi makilala nga aton nga tagreklamo. Taga DSWD Regional Office 6 nagapamati sa subong. nag-meeting sa amin, sir. By the way, isa din paagi sang DSWD ang releasing sang funds. Dito may dito sa munisipyo, sa lokal, dito sa iya ka poblasyon. Oo. Lawod, sa Saragina. Sino Eh, ginpaagi? Sa kay sino nila ginpaagi? Sa DSW, sir. Sa DSWD. municipal social worker. Oo. Oo, kay tiyan DSWD ari niya sa region. So ginpaagi nila ang releasing sa municipal social worker hasta ang funds. Sige, pag-ikad to sa region kahapon, sir. Siya ang region girl din lambay nga ang makuha namon nga kwartaya nga amount amugin na. Pero may something sir, giging katagaan kani sa isang waiver sir mo nga pirmahan namon kay iban nga namon nga miyembro nga reklamo nga ginapilit sila nga papirmahon kuno sa waiver nga na. Oh, so sino gid ang nagapapirma sa inyo? Si Ma'am Robles, sir, Julie Robles. Julie Robles, amo na sa municipal. Ang municipal ano na siya? Kahit na sa DSWD, pero nabalik sa daw kakilalang ay daw. Sa municipal social worker na siya? Julie Oo, Robles? sir. Oo. So ano kuno ang nabutang sa iya nga ginhimo nga waiver? Sino naghimo sang waiver, sila man? Sila man, sir. Anong nabutang sa waiver? Nakakuha ka mo kopya? Oo, sir, Miara. Sir, ang una naman siya nga ginpasa sa amon ng waiver, ginpamasa, ginpang forward lang sa membro ko. Tapos, nag-video call kahapon si Ma'am Ani na ibalik ko no ang waiver ko no kay Islam sang bago. Kaya ang nakabutang nito sa waiver namin is iya ka DSWD. Tapos, ang Muna yung una nga waiver, oh. is May ngalan, DSWD daw. amount na na para sa project pang ni Kios, ipahimo sang Kios. Sumatag ka mo Pabalik ng to nila 10,000 muna niyo. Why na ngalan sa 14,900 plus DSWD? is ang tunga Iliwat sinaihatag nila. nyo Kita nyo? sa Deraadi sa kay Julie Robles nga municipal social worker kuno sang DSWD na sang mga banwa para nga ipahimo sang Kios, sila ang mapahimo sang Kios. Muna ko na para ko ni sir, oras ko na kung may Panta Festival, muna ko na ang gamiton sa mga vendor ko na sir. Tapos, pwede nandiyo nga parintahan namin, makadto sa aming asosasyon. Ipagtapos namin niya sir sa release, ang kwarta nga niya sir. Wala naman tamon, kaya wala naman kami pakiya sa barangay nga, himuan pa tamon asosasyon. Di mo ikaw mo nag-insister abi nga hindi niya pwede hambal sang DSWD? Sir, okay man tani, sir, sang that time na po tani galing kay hindi man kami kabilugan nga ang AP out, wala hindi man kami kabilugan nga din meeting mo. Matay mo sang first meeting namin, sir, din hambal sa amon kung sino ang favor na sa amuna nga project, sumatay mo ka Kios, bayaw kamot. Tapos, ang hindi favor, pero may sugot pa na siya, pero kung hindi ka mo magsasugot, i-replisa ang ngalan nyo. Wala na kami, sir. New church na kami. Wala na kami. Ikislan ko ng inyong ngalan? Oo, Islam ko ng aming ngalan, sir. Uy, sino ginang nasambal? Si Ma'am Robles, sir. Uy, ti ambal sang DSWD hindi na pwede. Kay inyo na ya para na sa inyo livelihood. Gani, sir. Sino dira ang may reklamo, chat dire sa Iloilo Newsline subong. Palihog lang. Na, 24 barangay, sir. tanan gid amo nang ginhimo nila. Oo, 24 barangay kami, pero sa 24 barangay, hindi man bali sa amon sa Ilawod, sir, ang 30, kami kabilog, nga nakuha na dala sa livelihood. So poblasyon Ilawod 30 ka mga mga recipient
Amo na tanan ang Oo. ginhimo sa inyo sa poblasyon Ilawod, Oo, Saraga. sir, oo. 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 How about sa iban? Tapos sa iban pa din na barangay, sir. Ano nga mga barangay kay ti nagatinawgan na man kamuna? Ano nga barangay? Nang tanan, Samba, Milungkugon, Paho, 24 barangay, gid, sir. Amo na tanan ang ginhimo nila? Oo, sir. Di isa din na makadtong funds na ang ginhawid nila sa ilalang? Sa sila, din kuha din nila, sir. Ni, anan, din punduhan, din ni Ma'am Julie Robles para isa-isa ko ng persona, sir. Oo. Ti abi ko hinali nga magpangusisa ang taga DSWD Regional Office number 6 willing kamo nga mag-testify sina nga panindugan nyo na. Nakautan eh, sir, mag-ugyan, mga duwang membro, manamon, sir. Hindi, bisan sino lang daya nga kwan nga willing gid jay kay ti hindi niya pwede kay naghambal lang ang DSWD Region 6. Kaya ang balman ni Robles, ano mo naman kung siya binitingan, kung siya sa kay Mio, kung siya mga project, kung siya. Sa kay sino kay Mayor silinga? Oo, ang bayan, sir. Si Mayor ang gindalaya pero why sa nagambal nga muna ang ginkasugtan nila sa DSWD Region 6 why sa nagambal. Buay man, sir. Wala man siya nagambal. So gingamit siya ginkuan niya name drop siya ang ngalan ni Mayor. Mayor ano? Mayor Carosa. Mayor Tarosa. So no ina Oo. sa kay Julie Robles. Oo, sir. So why ka mo binagin sister ma'am hindi niya pwede? Kay Sir, amo niya. na-price na kami. Oo, na-price na kami, sir. Kaya siyempre, ara na nga lang namin. Siyempre, tigado man kami na, naman kami sang amon na, hindi kami magsugot, sir. Pero wala pa kami, why pa man kami iban, sir. Wala man nagpirma sa Weaver, sir. Pero ginkuha nila, ginkuha nanda ang Weaver. Oo. Eh, sila na lang kami dumala. Oo, ti ang ginilis yang nga Weber, amo man Japon ang content. Lain na, sir, ang nakabutang, sir. Anong content yan na sa ikadua? Wala na katrakan di SW, sir, sa babaw, sir. Tapos ang nakasulat, lain na nasumpunan din nila naman sa amuna nga sa 24 barangays, wala nga willing ko na sa ila nga sa amon, nga project ko na sa fies ng pahimo ko no. So ang ginsupon nila mo, naging kakas lang nila ang ngalan sa DSWD, kay siling kay ti hindi ko no abi iya ka DSWD ila lang to nga ginkasugtan abi ninyo kuno na tapos iba pa kayo sang Qs kun ninali mag pantat festival. Oo, sir. Di paano ka mag festival sini kay pandemic gani? Oo, muna gani, sir, kay naghahambal man kami ang ultimo malang negosyante, dira man lang kami sa tubang balay nagabaligya ang iban manig isda, hindi na nila magamit ang Qs. Sinupod ni Julie Robles. Si Ami Penuela. Sino na duwagin sila ang nag-release? Ang mag-release, ang region man siya nag-release, pero sila ang nag-assist sa mga payout o may tawo sila nga nagabantay sa kada Ang mga sir. sino ang nag-payout sila? Ang region, sir. Ang region. Ang region Oo. kay balo ini nga mo ni natabo? Wala lang ko sir kabalot, sir. Di ba naman daw hindi nag-payout ng region na pakadto silang kwarta sa ilan ng kwarta. Dason dira nyo sila Oo. kwaon ng de Julie Robles ang kwarta, hindi ba? Bali sa pillar, sir, ang region mo din nag-release, ang pillar, kada may pillar, sir mo. Oo. Pero pagkuha na siyang sang persona nga na, dihatag ang 15,000 na buo, tapos picturean. Pagkatapos picture, dito na tutupadan nila din ng Robles, kadaan sa ginatuparan gali ka mo dason. Kagkwaon Oo, nila. nabantayan, hindi sila sa Robles. Sa diin ang payout sa natabo. Sa Robles, nabantayan sila, oo. Sa di ng payout? Iban, Sa diin ang payout natabo sa Saraga. Diri sa Saraga, sir, pero ang iban, sir, na barangay, sang sang Taylor, sir. Subot ng balon, halin sa DSWD, okay Pagkuhan nyo sa DSWD, pagkuhan nyo, may naara dasong gabantay sa inyo, ginatupara na kamo. Oo. Kagi na silingan gading tunga, ay para sa mo sini. Iway ka muna nugid dasong to sa taga DSWD. Wala pa, sir, may may second batch, pag-batch ni releasing, sir. Sang uni nagsugod ang releasing sang livelihood nga 14,000 pila gani? 14,951 pesos. 951 sang nung nagsugod? Sa ina lang, sir. 9 to 10 a.m., sir. So amo na natabo. Oo. Tapos buwas ni second batch pa, sir, na releasing. Kung hindi nila makuha, kag nakuha na bisang kwanto recipient,
ginakadtuan nila sa barangay? Katawagan nila, sir. Nga dala di ang tunga mo na. Oo, tawagan din nila. Kani ara na tabo kayo na nga 5 ka persona. Wala Oo. ka pirma, naglakang. Pero din ano nila, sir, din tawagan din nila, din pabalik nila. Dinatag din sa persona. Ang tunga. So mo nagali naglatabo na. So willing ka mo nga mag-testify kung nanali nga mag-conduct sa investigation ng taga DSWD Regional Office number 6. Basta ang ano lang, Ang malagyan matuod lang. hindi man. Mm-hmm. Amo to ang tagreklamo. Isa sa mga ginkuhaan sang katunga nga financial assistance. Take note ha, 14,951 supposed to be makadto sila. Ginkuhaan kuno sila ni Julie Robles kag ni Ami Pinuela sang tunga gid. Tipilang tunga sang 14,951. 7,000 plus na lang ang nagkadto sila. Kay ang tunga kuno ipakayo sang kiosco para sa Pantatan Festival. Paano kamo maghiwat sa Pantatan Festival kay naghambal na gani si Gobernador Defensor nga wala sang pagtililipon tig-aulo gid kamo? Ha? Di nyo na dalon ng kwarta na nga para na sa mga pumuluyo. Ipabati ta sa inyo, lawagon naton, pagi kay ay sweet, lawagon niya, ang waiver, o basahon niyang waiver ni. Una, ang may tatak nga DSWD. No? Amo ni gimpanghatag nila ginpapirmahan sa mga pumuluyo para kuhaon ang tunga sang ginhatag sang DSWD Regional Office number 6 sa mga recipient sang sini nga programa. Yari ang may tatak nga DSWD una-una nga ginpapirma nila. Liability waiver. I, the undersigned, being aware of the policy of the livelihood program of DSWD and having the knowledge that the plan of having a movable kiosk is for the benefits of all livelihood beneficiaries, voluntarily and agree that half of my livelihood assistance grant amounting to will be used to build the said kiosk to be used by vendors who are selling along street side and to those cannot afford to build their own store or kiosk. Signature over printed name and date. Amo ato ang una nga may logo sang DSWD sa ibabaw, hindi sa sa left side o kung right side ang ngalan sa left side. Left upper left side no sang ilang gipapirmahan nga waiver. Nabalaan guro nila nga basi magbululyaso sila sa taga DSWD, ginilisan nila why nangalan sang DSWD. Ari ang isa naman nila ka waiver nga wala na sang pangalan sang DSWD. Ipabasa ta naman kung ano ni ang kaundan. Liability waiver. I, the undersigned recipient of livelihood assistance grant of DSWD, member of Zaraga Livelihood Association, Zaraga, Iloilo, and aware that the association will make a 24 units of movable kiosks to be used by vendors who are selling along street side and to those who cannot afford build their own kiosk. Knowing that this is a project owned by the association, I voluntarily and agree that half of my livelihood assistance grant amounting to will be given to our treasurer to be utilized for the said project. Ginadulong sa inyo sa more power, bringing more to life. Para sa inyo sa tuwa, kagin aligar nga mo ang nagkuha sang kwarta. Okay? Kag
o mailonggo bastante nga pagkaon agrikultura nga madinalagon. Ang hambal sini kuno sang duha nga gusto ta mabatian ang ilang statement kun tani before naton nga gindala ini ang isyo galing wayway sila gasabat ti ila man na iya ila man na diretso. Hambal nila ti ang tunga ipatindog ta na Cusco kay kung mag-abot ang Pantatan Festival ti baligya ka mo da. Kung hindi ka mo magbaligya, paarkilahan nyo kung di ka tunto. Tiyamakon nyo na. Ginimuan nyo patiil ang financial assistance, ang ginatag sang DSWD sa mga pigado. Ma'am Julie Robles, Ma'am Ami Pinuela, wanted ka mo sa inyong mga pumuluyo. Ha? Tingwan ta ka mo mapasabat. Arad ang number ko kay Ma'am Ami Pinuela. Ginbasa ko na gina before kong gindala ng isyo kung paano naton gintinguan sila nga malabot. Karon kay ginpalabot naton ni sa regional office ng DSWD. Ano ang hambal sang DSWD? With regards sini sa problema subong sang taga sa raga, mga recipients sang livelihood program sang gobyerno. Gusto nyo gali nga matabo nga pampariho kamo sa iban nga mga government official nga gimpang dismiss ni President Rodrigo Duterte? Kamo nga mga pumuloyo dira nga ginkupitan, ginkuhaan sang tunga, pablater kamo sa police station. Ha? Pablater kamo, boss. Kadto kamo to. Pablater kamo. Kung mayara dira nga mag-insister nga hambalon nga hindi kamo magpablater, dalaan nyo siya sa blatter. Kaya anad na lang sila na da pariho gini sa sap. No? Kunding iban gin sapsapan gin. May lang ang pagpamati kay Robin Jutay. No? Sa dyan, may gabi, tamyaw ko lang si Sergeant Rinia Jutay na nagapamati gin sa sumong. Sige, salamat may gabi. Yari ang testimonya. Nalabot nato ang focal person sang DSWD Regional Office number 6, Ma'am Mary Ann Mascolino. Siya ang ginrefer sa aton ni Ma'am May Rago Castillo. Kay si Ma'am May Rago Castillo, ginpasa ta na sa ila ang waiver. Lingkuway ka mo ni Minsolto. O gindala ang ngalan sang DSWD. Ha? Gingamit pa o para nga makakuha to sang tunga sang financial assistance sa mga pumuluyo sa mga pigado. Yari si Ma'am Mary Ann Mascolino. So actually, ang gina-refer mo siguro ang amon ng Sustainable Livelihood Program, specifically ang Livelihood Assistance Grant. Actually, isa intervention ng SWD sa ginapangatubang natin subong pandemya. Ito din, ginabunigan natin ang mga families ng mga sa informal sector na may mga negosyo or enterprise nga apektado gid sang pandemya sa subong. So, ang proseso sina, by the way, ginahatag namon is maximum of 15,000, but that doesn't mean na batunon gid sang mga beneficiaries 15,000. Kaya depende sa ila mga ginapropose na project. So, ang pag-implement sang Livelihood Assistance Grant under the Sustainable Livelihood Program sa DSWD is in coordination with the local government unit. So, in terms of identifying the beneficiaries, sila na, and then sila man ang nag-prepare sa mga beneficiaries in terms of preparation sa ilang mga project proposal. And then once makonsolidate na nila kung pilagi ng ilang beneficiary and pilagi ng kinanglanon, nag-submit ang LGU sa amon sa project proposal which ginapunduhan ng DSWD. Amo na siya, sir. So, anong specific na project, ma'am, ang ginapasa nila nga proposal sa inyo? Depende man, nag-vary man from municipality to another. Kaya depende man niya sa sector or priority ng LGU. So, may mga LGU man niya nga ang priority nila, mga tricycad. So, more na siya sa pag-improve ng ilang tricycad unit. May ara man iban nga, like sa fishing sector naman niya, yung mga fishing gears naman. May ara man iban nga livestock. So, depende sa gina-prioritize ng LGU nga sektor
nga buligan. Pero ang ina nga financial assistance magakadto direkta sa munisipyo o kung sa recipient. Sa recipient, kay kami sa DSWD ang nag-conduct ng payout. So ang recipient ang mabaton niya gid 14,951. Halin na sa inyo. Sir, depende sir sa amount sa ilang din propose na project. So not necessarily nga 14,995 or what. Depende sa project. May ara man yung iba nga LGU na ang ginahatag lang nila is 10,000. May depende mo sa kinahanglanon man sa mga na-identify nila nga mga mga beneficiary. Pareho ni Ma'am sa Saraga, specific Saraga sa mga kabaranggayan. Anong mga project proposal ang gipasa nila sa inyo sa DSWD? Actually, hindi ko gid siya matandaan pa. If you will give me time to check. Kaya hindi ko man na matandaan ang individual because nakuha na siya kumbaga, ang ginasubmit na proposal, consolidation na. But if may time lang ko, pwede ko man na ma-check diri sa amon. Oo. Kung ano gid. Kinagabari man siya, may iba may mga sari-sari store. Oo. Pero specific for Saraga, hindi ako prepared to answer the question. Oo. Kay na may mga payout na dito nga natabo, mga last yes. last jet. Ongoing sa mga payout. Actually. Oo. Kay ang inyo nga briefing sila nga dapat ang kuhaon ginilang 14,951. Pero ang nagakatabo nga pagkuha nila halin kuno sa DSWD, ginapicturean sila kay amugin man na to ang procedure o alasap, no? Ginapicturean sila. Paglabot kuno sa unhan, ginabanggaan sila sang certain Julie Robles kag Ami Pinuela kag ginakuha ang tunga. Tunga na lang nagakadto sila gapamangkot sila nga kuhaon ang tunga. Ang hambal kuno sa ila nga para kuno nga ipatindog sang Cusco sa Pantat Festival. Paano ka makapatindog sang Cusco kay pandemic? Hindi lang gid ako hindi lang gid ako sigurado. Pero may ara ba lang nga instances nga ang mga beneficiaries nag-decide ba lang nga part of the assistance na mabato nila, gina-invest nila sa ilang group project. Galing sila ya kuno ma'am, aga ko istorya simo, hindi sila kuno gusto galing kay kung hindi sila magpasugot sa amo sina kuno nga agreement kay ginapasign sila sa waiver, actually ginpasa ko nada sa kay Mame, no? Okay. Una nga waiver nila may ngalan DSWD sa babaw. Sang uli kuha nila kay basi maabot sila ang ngalan sang DSWD, why na sang uli ngalan na. Tapos kung hindi sila maghatag sang katunga, i-reason ang ilang ngalan. Anong hostisya na mama maskulino? Well, ang sa amon is i-validate na namon, no? Because we cannot speak on behalf of the LGU kay hindi na namon validated nga nga report. But may ara kami staff na na-assign sa Banwa-Banwa or may even may provincial coordinator kami which pwede ko gina siya ma-delegate to validate sinang allegations nga ina. Actually ngayon na-interview ko na ang isa sa mga complainant nga nakakuha nga amo gina-invoice sila sa may mahimo. Bangod nga amo na ang hambal ni Ma'am Julie Robles. Kung sino ni si Julie Robles, affiliated ni sa DSWD? Actually, sa local government, sa LGU na siya gurong at staff. Oo. Kaya hindi si Ma'am Julie is not connected with us. Oo. Dati na siya nga Municipal Social Welfare and Development Officer of Saraga. Tinga ginhimo yan na ma'am, kag ang unang waiver, may ngalan pa nga DSWD haw? Oo. So, amo na pala hindi ako ka-comment pa dira kay we need to validate sa sinang allegations nga ina. Kay ti ongoing mamang payout. But if ever na nakatabo ina, wala na siya namon gina-tolerate kay hindi gina siya amo na ang amon nga proseso. Ang amon gina sila nga orientation sa LGU nga ang assistance dapat iya ginaya sa makadto directly sa beneficiaries kag makita man na namo kay sila magginagabaton. And then ila man na iya gin-propose gid na project. Hindi siya dictated by anyone. Okay, daw ang inyo nga pagpangatag sa financial assistance, in good faith yang inyo sa DSWD para to sa recipient. Ang lain lang, parang recipient, nga ginabanggaan sila, tapos ang kondisyon nga gin-meeting sila, nga kung hindi sila maghatag sa katunga, i-reason ang ngalan nila. Do pareho ni sa SAP lamang. Nga daw, kita mo, damo gani ang nagkala-dismiss na, ginkasuhan. Oo. Pero it's good na dala mo na sa amon nga igtalpangod kay i-validate na siya namon
Mhm. nga report. Mhm. No, and anyway, may mga actually subong ongoing pa dito ang payout. Oo, ongoing ko no ma'am eh. check. Kag amo na kuno ang ginahimo nila kag kun hindi abi makahatag sang tunga, makapauli na sa ila barangay, ginatawagan gid kuno ni Ma'am Julie Robles o kun ni Ma'am Ami Pinuela. Oo. So amo na ni Sir Ho, hindi ko na siya yan ma-confirm ang imo nga gina-report subong sa amon. Better siguro nga mag-direct ka mo pamangkot sa LGU man nga side. Kaya actually ang pagdihon sa project proposal sa LGU ginaya mo. So ang amon ginalantaw lang, ginavalidate ang mga participants, ang beneficiaries, kag ang completeness of documents so ginasubmit diri sa amon. Oo. So kung nakita namon niya nga in order man niya ang ila project proposal, amon na gina-recommend namon for funding. Oo, pero kung ang inang recipient nga ara na dangalan niya kag naprobahan nyo na, hindi pwede nga kung sino diraya magkuha, hindi ba? Ha, siya ginaya dapat mabaton. Siya ginaya mabaton kag depende siya ya kung mahatag sa o kung hindi pwede nga piliton siya, hindi ba ma'am? Ang sa amo niya nga bahin, sir, kung ano ang ilagin propose na project. Amo lang na. Amo ginaya ang balik ka namon. Kaya after, within 30 days, upon release, may staff na kanya nagakadto ka nagavalidate ka ginalantaw kung ano ang gingastuhan nila sa pondo na gin-release ng DSWD. Oo. So Balik palihog lang ma'am. sila nga obrahon eh. Oo, i-counter check lang naton ma'am kung matuod bala nga ara dira sa project proposal sang banwa ang pagpahimo sang kiosk para sa Pantat Festival. Kay amo ni ginagamit amo nila nang nga tinaga paagi sa waiver. Oo. Sige sir. Oo. So amo na amon nga lang tabon. Oo. Ma'am Masculino, initial pa lang ning interview ko sa imo. Salamat gid ka at least mag-aakto na kamo sa sining nga problema sa mga kumuluyo. Kag thank you man sir no sa pagbulig sa amon bantay nga to make sure ang pondo sa gobyerno Gamit sa insakto. gina-utilize man sa insakto. Oo, kag amo gina-specify ni President Duterte bisan sa address to the nation niya. Ma'am, thank you so much pagi diri sa Iloilo You Newsline. are welcome sir. Si Ma'am Mary Ann Mascolino, focal person sang DSWD Regional Office Number 6. Pamangkot kay Ma'am Julie Robles kag Ma'am Ami Pinuela. Ara sa inyo project proposal ang pagpahimo sina sang kiosko nga ginkuha nyo tunga sang sa financial assistance nga ginbaton sa mga recipient ni sang taga-Saraga nga ipatindog pahimo sa nga kiosko para sa Pantatan Festival. Nabutang bala sa inyo project proposal nga ginpasa sa DSWD ina nga gin alibay nyo sa mga recipient? Kung wala ina sa project proposal nga nagmatumato kamo kag anong poder nyo nga kuhaan sang katunga ang Sustainable Livelihood Program o kon financial aid nga ginhatag sang DSWD. Abi sabat kamo nga duha. Kay kamo ang ginaaligar, ginareklamo diri. Ma'am Julie Robles, palihog. No? Text ka o kung tawag ka sa 0929-254-4135. Ha? Palihog lang, kamo ni Ma'am Ami. May number na ko kay Ma'am Ami Pinuela. Nga ginpabalo ko na siya before nga gindala ini ang issue para patas kita tanan. Kung matabo, kung matuod ang ini tanan nga maligasyon, batok sa inyo. Basi mapareho kamo sa iban nga mga government official nga ginpang-dismiss sa serbisyo ni President Rodrigo Duterte. Ha? Basi magkala-dismiss kamo sa serbisyo. Kay ang iya na ni Juan, ginmitiran pa ninyo. Ha? Kamo da sa Saraga. Kamo nga mga iban pa da nga mga recipient sang sini nga Sustainable Livelihood Program. Kung wala pa kakuha kamo, basi magkuha kamo buwas, kag amo maning himuon sa inyo, hindi kamo magpasugot nga tungaon ang inyo financial assistance, kag kung mamilit sila, ipablatter nyo sa police station. Clarex? Ha? Klaruhay na kita? Para matag. Kung amo nang himuon sang duwada,
ka-local official, ambot ko nakahibalo ni si Mayor Atarosa. Amo ning ginahimo nila. Ano, Mayor, kay imo ginman nin sugo? Kay daw name drop kanila nga imo kuno ni sa ginsugo para nga ipatindog sa mga kiosko da sa Pantatan Festival. Paano ka mo maghiwat na sang festival? Kaya hindi gani magpasugot ang taga Department of Tourism mo. Virtual lang dapat. Hindi pwede patindog ka mo da. Ha? Ara kita sa pandemya, subong si Governor Arthur Defensor Jr. Gapatay-patay sa kampanya. Nga buligan naton siya. Maintenar nato ng health protocols. Tapusan na mo ning ginapropose ninyo. Dawa ay kamo karong konsensya. Pero atagan tapagig kamo sa benefit of the doubt. Makasabat ka muna di. Mga taga Saraga, lihog ko, hambal sila na. May number man kami da. Para mapamangkot ta. Pero hindi kamo makahambal sa amon nga unfair kami. Kaya nga, unas tanan, before nga gin-air ni kapila ko suliton, gintawagan kamo, gintiksan kamo, nga pa-explain kung tani sa inyo. Sabi, may harap pa kita nga mga talamyawon da. Hindi magkalipatan, more power Iloilo, bringing more to life. Kay Mads Iver, oro, kapamati ka gali da Mads. Tulo timing malang niya. Nga kulo komentaryo bla ni. Base pa lang mabasahan ni President Duterte kung mabatian ni Senator Bungo nga to ni komentaryo to. Base pa lang mabasahan niya ni. Shout out sa asawa ko no ni Sniper nga si Grace Magbanwa. No? Salamat gid. Kagang umailong ko bastante nga pagkaon agrikultura nga madinalagon. Salamat sa kay Tony Hansel Didolo. Kag sa kay Pinoy Baroka, madamo da sa mga frozen foods, mga tosino, embutido, kag chorizo. Damo da. Kadto lang mo dira. Kag sa kay Nijima, kay Digol, dira sa Dueñas, Crossing Patrio Dueñas. Basi gusto nyo nga magbakal sang mga priskang isda, halin sa estansya, kadtuin nyo dira. Kag ang CL Diaz Poultry Supply, namtang sa Barangay Bagakay, kag Sinda Consita, ara dira nagabaligya sang mga feeds kag mga bulong para sa inyo kasapatan. Kadtuin nyo lang si Cheryl Lucindo Diaz. Subong man, Graphics Innovative Mind, Computer Techniques, Computer Aided Services. Nahamtang sa barangay. Sige. Graphics Innovative Mind, Computer Techniques. Dula-dula. Ito to. Ara, na-off. Graphics Innovative Mind, Computer Techniques, Computer Aided Services. Nahamtang sa barangay Katilingban, Iloilo, Molo Iloilo City. Sa unahan ng gate sang Molo Plaza sa tadlong lang gate sang opisina sang Brio Fire Molo. Ang graphics kinapanagyanan day ni Sir Manoy Sanoy. Manny Sanoy. Manny. Kag sa mga nagapangitabla sa manogbulong sa mga kasapatan na sa mga ido o kung ano padara ang mga baboy ninyo. Arada si Doc Ronnie Galia sa likod lang sa Provincial Capitol sa Barangay San Miguel, Hordan, Guimaras. Kadtoin nyo si Doc Ronnie, rehistrado nga veterinarian. Hindi ka mo magkadto sa mga nagapakuno-kuno nga veterinarian. Kag kung mayara dirang gapakuno-kuno, ilang paso nyo. Kay budlay ang malpractice na. Delikado, babasi, mabutang sa langalang inyong mga kasapatan. Kadto ka mo sa rehistrado, ilabi na da kay Doc Ronnie Galia. Kay tested na and proven. Kay nabalaan naton kag nakita kugid kung paano siya mag-atipan, mag-injection sa ido. Kay ginapamangkot kapag ikaw na tagiya. Tiksi? Gusto niyo magbakal sa itlog? Kata ka mo sa Agri Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number sila 523-0039. May naman sila sa mobile number 0947-856-4729. Ang itlog sa Agri Farm, piska kag balato. Ang Agri Farm ginapaninggihan ng Day William kag Josie Lagman. Okay. So, sa mga pumuluyo sa Guimaras, mayara ka mga brownout sa Abril 17. Lasay sa aga, tutob lasay sang kasisidmon, inigin pabalo sa management sa Guimaras Electric Cooperative. Bangod, ma-shut down ang transmission line Santa Barbara
Inguri 69 kV no transmission line sang NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Dira nagaangot ang Gimelco, ang mga power producer, ang power nga naga-distribute bla sa inyo sa power da pareho ni sa more power dira sa inyo sa Gimelco sa probinsya sa Ilico, dira tanan nagaangot ang linya nila sa NGCP. So NGCP maga-shutdown sa nga ila anay nga supply sa Sabado. So mayara ka mong power interruption kabay pangamahang pa ninyo ang pag-apilar, pagpabalo sa inyo sa management sang Guimaras Electric Cooperative. Diri sa Iloilo, hindi magkalipat, more power, Iloilo, bringing more to life. Pabawasan ta naman ang dugang sini nga mga informasyon. Parte ni sa Sustainable Livelihood Program ni dira sa Saraga. Kagiban pang mga issues naton. Pabawasan naton labi na ni ang pag-revisit sa ang nagkalinlaing nga insya sa gobyerno sa ordinansa nga ginpasar sa City Council parte sa pagdumili sa mga lambat sa Iloilo River. So wala na kita sa tinion. Salamat sa mga viewers kag mga listeners naton ha. Salamat kit palihog lang like, share and follow. Pabala nyo inyong mga kupdanan. May Iloilo Newsline na. Kag palihog lang subscribe sa YouTube sang Iloilo Newsline. Thank you. Sa kay Robert Berlin, kay Dio Lara, happy birthday. Sa classmate mo to, sino to? Kay Ivan Celeste. Happy birthday. Sa tanan gahiwat sang kadlawan. Salamat gid sa pagmonitor man diri sa Iloilo Newsline. Wala na kita sang tinion sa aton nga pagpangalagad. God bless us. Madamo nga salamat sa inyo nga tanan. Kagini ang inyo nga mga alagad. Chigsipate Camacho Diaz. Dayan ko lang lipatan ba? Ako naman Johnny Yanson Diaz. Thank you so much. Mayong gabi, Pilipinas!